Sa good vibes, harvest season na sa nga Diwal o kon Angel Wings Clam. Sa Valladolid, tuman ang pagpasalamat sa mga pumuluyo bangod ini ang magahatag sa ila sang dugang nga income. May report si Romeo Subaldo. Si Benji Villanueva, lasay sang aga pa nagsugod salom sa baybayon sa Valladolid. Alas 9 na siya nakakadto sa takas, bitbit ang 8 ka kilo nga diwal. Ang bitbit niya, binangon kag goggles sa pagpangwa sini. Sa pag-abot niya, ginaagawan ng iya nga mga nagkalakuha. Makalaw! Kasi na po! Kaya na po! Sino na? Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Makasalangan ang presyo ko! Sa iyo! Patro! Pero hindi sila ang baligyaan ni Benji. Naka-reserve na ang iyagin salom nga mga diwal. Wala pa kuno masalom, nautangan na. Ha? Hindi may sulong! Hindi yan yung! Huwag pa ni masalong! Mano na ka mo! Mas naman punto na di ka na eh! Ano ba, wala pa nila salom yan na bakalan na ito, kumana na eh? Oo. Nabayra na? Nautangan na! Nautangan na nga Huwag pa ka salong, may utang na! Ang manugkasag na si John Michael Porcel naman, nakaduha na kabalik-balik. Masobra na sa napulo ka kilong iyan na harvest. Dako kuno nga bulig ang diwal kon harvest season kay hindi na siya mabudayan pa kay masalom lang siya. Sigurado na nga may income siya. Dako nga bulig sa katawan sang dulit. Mas dako income dulit. Mas dako kay hapos saya ko gaway. Dasig lang Kag may kasiguruhan siya kay harap na siya mo. Tigad lang, lapit lang. Naka 3,000 pesos man siya sa masobra na pulo ka kilo. 300 ang kilo ang pamakal sa ila sa mga nagabaligya kag buhinan sang 20 pesos nga tax. Ang 65 anyos naman nga si Rogelio Ordinario nanalom man sang diwal pero hindi para ibaligya kundi para konsumuhon sa balay. Para extra income. Away man nga sudaan na namo. Sudaan lang yan mo yan. Wala niya ginabaligya. Hindi mo para sudaan nun. Tanan nga divers dapat may permit gikan sa banwa. Tanan nga nagabaligya dapat magkuha man siyang permit. Enero lang tubtub Abril ang harvest season. Pagkatapos ng Abril, hindi naman anay pwede. Sunod sa OIC Municipal Agriculturist nga si Rosela Bayaborda, kung pasugtan lang, maubos ang diwal sa kadagatan. Gani dapat i-control kag halungan. Sir, naman sir na ang broadstock bala sir nga mabilin makapamuto paliwat. Nga para nga may sustainability bala sir how sa aton nga harvest next year. Oo, before kami sir nagpa-open season, naga-meeting kami nag-anda kami sa conservation meeting. Ang diwal kuno, ang isa career nga sahay sang shell, kag madasig nga babuka gani dapat ginahalungan. Sa baybayon sang Central Negros ini makitaan, sa dulid, kadamo kuno sa nagabinakal kay dalag ko kag lain ang sabor. May mga motorista nga nagapundo para magbakal sa higad sang dalan. Basta gani harvest season sang diwal, amo na diri ang sitwasyon sa may highway sang Valladolid. Nagadagsa mga divers, mga bumalakal, pati na mga negosyante. Gani kinahanglan nga magbutang pa sang pulis para i-remind ang mga tao nga mayara sa gihapon sang pandemic. May mga pulis nga nagpangsaway kag nagpanagtag sa mask sa mga wala nakamask. Masako ang transaksyon sang tanan. Mabakal kuno abi kay ginabantayan sang kadamaan ang sugod sang harvest season. Sunod sa mga pumuluyo, sugba o kun steam ang nami sa diwal, pero dapat anay ini nga paluaron sang balas antes lutuon. Dapat kita tinuan mo gitsa na ito do. Kami balas no? Patunga na sa mga Hindi. Piyakon sa tunga. Oo. Kasi masagrit ko kaya may balas sa tunga. Sa breastfeed di mare man ito. Yung mga patinero sa labador? Oo na kapaluad pwede na. Tunga sa adlaw. Oo. Paluaron mo na sa anay. Sa kadlaw pwede man sa kadlaw. Sa kadlaw nga para sa mga pumuluyo, bugay inigikan sa ibabaw matapos magkalahalitan ang mga residente kag mga mananagat sang bagyo nga Odette.